Kaisa nga pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainitinit ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinandan, mangingkaw po manaton karon ng mga pila na ka mga report ka information nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. May kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Mangingkaw po naton karon mga report ka informasyon nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters o tsakay kabistadong Joshua Haka to sining Roa City Capiz correspondent upod man sa kay kabistadong Vincent Villano, mga kabistado direkta sa aton probinsya sang Iloilo. Mga balita ka information nagikan kay kabistadong Aaron Rifuyo gikan diri sa syudad sang Iloilo. Nakit na mga balita kay information sa iban panaton nga mga reporters. Kabistadong Joel Abilay sa syudad sang Cadiz probinsya sang Negros Occidental. Mga balita man kay information nagikan kay kabistadong Bonnie Somblingo. And of course, Katon News Center with kabistadong Karisma Lagaw. And sa kinandan upo naton sa technical side kabistadong Bonnie Hatiko. And of course, sa aton sininga digital platform architect upo sa kay kabistadong Richard Merebeles. Sa kinandan ako naman yung kabistado Idol John Aluhado Kapulo. Welcome gate sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagan mga kabistado. Today is Wednesday, January 4, 2023. Kapit sa 20, ikapit sa 4 na gali kita subong tuig 2023 na. Bada wala mabalaan no? Na wala lang mabalaan mga kabistado, 2023 na. Kapit naman lang ang dinagyang festival diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Mga kabistado, Dinagyang Festival is approaching. And pagkatapos ang Dinagyang Festival, ano dayon? May ara makita nga ining Paraw Rigata. Pagkatapos ang Paraw Rigata, may ara pagkita nga kapistahan sa Nostra Señora de la Candelaria sa syudad sang Haro o sa may distrito sang Haro. Sang una ang Iloilo na actually ngalan niya sini syudad sang Haro. So ginimo na sa Iloilo City and Iloilo Province lain sang una. Ang Iloilo City is not Iloilo City but Haro City. And ang probinsya is Iloilo. So muna siya mga kabistado. Problema sa droga. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato nga makautura. Damo kita ay may ara pagigali kita dayon pagkatapos sinasang inang fiesta sang Nostra Señora de la Candelaria sang Haro. Ang sunod gali pagkapitsa 14 kwan ng Valentine's Day. Wow. Katsamba ni makakita ta sini Valentina mo. Kapit na lang wala mabalaan eh. Dugay kibot lang kamo sunod semana pitsa 15 na naman no. Ay moryones tigarapon ni Santissima. Wala mabalaan no. Sige lang mga kabistado ngaton sini nga kwan. Nga mga inadlaw do ginahunos lang. Dugay New Year naman. New Year naman. Dugay Christmas naman. Sa kadasig lang no. 2023 mga kabistado hunuson naman lang ni magsunod 2024 abaw. Kadasig lang sa mga inadlaw, kadasig lang sa mga binulan, kadasig lang sa mga tinuig. Ako nang rason kung nga kadasig masaton magtigulang. Kadasig magtigulang sa ngaton nga edad. Ay lang gani kamay ara kita nga Iberian capsule. Kung way kita sang Iberian capsule tinano na lang ayhan man. May nagani ka may Iberian kita edad talang ang nagatigulang pero aton kalawasan nagapabilin nga Iberian. So hindi ba na? Kaya muna sige lang taba nang ginahunos lang abi mga inadlaw, ginahunos lang ang mga binulan. Kadasig lang sa mga tinuig. Kaway lang mabalaan. Sang una nagaedad ko sang una 19 siling ko. May edad ko 25 siling ko lipay na ko. Sus moriones eh. Pagkatapos ang pag-edad ko 25 siling ko makaedad
nakaedad na ko 50, okay na ko. Subong mga kabistado, nakaedad na ko 50. Wow. Nakaedad lang ko 65, okay na naman ako liwat yapon. 65 lang. Mga kabistado, after 15 years pagit, another 15 years pa. Ang mga kabistado, saka dasig sang jimpo, no? Pero te, mga kabistado, iban gani, di ti ganansyado ng iban mo, edad mga tag 89, iban tag 90, iban tag 95. Kita nyo si Pope Benedict XVI napatay, dadya 25. Ang lula ko gani sang una na edad ya. Lula sang akong nakilala gali. Edad ya napatayan 28. Yara gani nga nagakalamatay edad lang mga tag 110 ya mo. Dito sa may kuano? Sa may Okinawa, Japan. Yunis tigara po ni Santissima to. Nga edad ka mga malam nila tiyag labot ya tag 105 mo. Isa kagato si edad nila tiyag pirot-pirot kalimutaw pro. Kalagaw pa yan mo. Mga kabistado, sikrito nila sinabi nyo kung ano, Iberian capsule. Amo na kung nga mayo man gani kamayara kita nga Iberian capsule. Kaya kung why Iberian capsule ni malaban tigulang edad ta, tigulang pa itsura ta. O hindi bla? So ala, sige. Kamusta na kamo sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan? Maulanon nga aga naman. Ulan-ulan naman subong aga o turutalithi naman no. Kaway untat nga pag puro pang lisik-lisik ang ulan mga kabistado. Kasi karon makachamba ni karon. Kasi kung makachambata, makatawag kita sa ato sining local pag-asa, pao na to ng latest weather report, may kang tanan sa sitwasyon sa aton nga syudad kag probinsya. Bisan diri lang tanay makuha ya sang sitwasyon sa syudad kag probinsya. Hindi gani sa bilog nga Western Visayas mga kabistado. Para nga at least manami-nami man gawa nga to sining nga paningkay-singkay. Kabalanta kuno sitwasyon tay man nga nga. Sige, malang tulo-tulo sang ulano ga Pero talithi mga kabistado, no? So, kuidaho, ginanay magsulay-sulay sa aton mga kauturan, uso subong trangkaso, uso subong kwan, uso subong hilanat, kag sipon, uso subong trangkaso, ay sus. Kasi karon kon ipang swab test naman kamo bra, may lagani, subong kayo daw hindi nagawa masyado usong swab test. Kung mga uso pang swab test, laban-laban, positive naman kamo sa COVID-19. Mga kabistado, ikinanglano naton nga pabakuron, naton nga immune system, git pabakuron ta resistensya ta. Actually mga kabistado, mambal ka mo nga yung ka negosyo ka pirmi imo daga nga kuan kay mo ga introduce ka pirmi si imo da sang imo nga Iberian capsule ka negosyo kay mo da. Actually hindi ni negosyo ang akon sinidire reminder sa inyo kay para man sa karaydan nyo nga kung magmasakit ka mo nga ako maantos ka mo man gyapon yung mga gani pasalamat ka mo gani kay nga gina-remind ta ka mo nga kinahanglan pabakuron immune system, pabakuron aton sini nga ikayong lawas para magpalayo kita sa aton sini nga pamalatian. Kay kon magpamalatian na kita gani mga kabistado, kita man gyapon mantos. Sino mantos kung magbalatian kamo magkala ospital kamo, sino mantos? Ako hindi. Kamo man gyapon di kon mangayo kamo bulig sa akon partes balairan nyo sa ospital. Di kon kay isa makabuli magkita pero ti ang bulig na mga kabistado mas nami gidya kun way kagapangayo bulig kay nga nami imo sini nga kwan, nami imo nga pamatyagan mo butsilingon healthy ikaw. San ano pa na kadamo sa mga tao nga magbulig si imo kung ang imo nga balatian maglala mga kabistado basi madisgrasya ka. Kamo na kun nga subong pala nga daan ina-remind na kamo inugay kamo sulay subong sa ulan kasulaga ulan-ulan kay init subong sitwasyon damo subong sa nagasiburo damo sang mga ginatrangkaso ginasipon ginahilanat ginaubo. Di mga kabistado kung bakod inyo nga immune system hindi ka mo makangkon sina, hindi ka mo makatilaw sina, hindi ka mo maka-eksperyensya sina. Kaya nga bakod inyo immune system mo ti balak mo da kung hindi ka mo magbakal sang Iberian capsule, ti balak mo da ti inyo na nayasala kung parang litan nga ang inyo sini nga immune system magnubo kag magbaratian kamo da. Di may lang kon itrang kaso kamo isipon kamo iubo kamo di ko may high blood kapag kag diabetes kundi disgrasya balak mo da. Pero kun ako
Kung nagkuya nyo pamangkuton, rekomendado ko sa inyo ang Everyoung Capsule, mga kabistado. Kaya ang Everyoung Capsule ni dihamak nga tanan-tanan nga mga problema lawas mo dito halos ako paron yan paano kamuti body repair ni mong bochilingon cell regeneration ni gina-repair yang mga problema lawas mo. Kung may mga nagka-stack up nga parts ang lawas mo, siyempre trangkasuhon kagid lang na para barte anon kagid lang na. Tariyo man sa salakyan bla. Kung salakyan nga nagka-stack up mga tornilyo na mga halog mga tornilyo yada. Nagkala-kwanda may mga leakage nga mga makinada hindi man pigado man andarya. Ang andarya daw burot-burot man. Amo man ang aton lawas te. So malang nangakon da no, dapat keep safe kita pirmi kay man ara pasubong ang COVID-19 wala pa natapos, wala pa naubos mga kabistado. Ayos. Wala sige. Diri na kita sa ato siling nga pagpangalagad na sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information. Pila ka mga dalagko nga mga balita, mga kabistado. Nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw. Una kita sa aton nga mga balita nasyonal. Sa balita nasyonal mga kabistado sa aton karon nga mga headlines. Bagogid lamang breaking news. DILG Secretary Binhor Abalos nagpanawagan sa tanan-tanan nga mga general kag mga koronel sang pulis nga matag-as nga opisyal sa ato sila nga pulis kag military mas especially ang PNP gid. Ang panawagan ni Secretary Binhor Abalos sang Department of Interior and Local Government nga sa aton sini nga mga pulis nga mga general kag sa mga pulis nga mga kernel tanan kamo halos kalabanan ilabi na mga matag-as nga mga opisyal dalas-das na nit panaog astas major siguro no. Pero ang general gid kag ang mga kernel mga kabistado no nga involved sa illegal drugs activities diri sa aton sa pungsod ginapanawagan ni Department of Interior and Local Government Secretary Binhor Abalos nga magre-resign kamo. Dapat maghiwat kamo o kon magtender kamo sa inyo nga courtesy resignation. Courtesy resignation ang term maging gamit ni DILG Secretary Binhor Abalos para ni sa mga wala sang mga damol it nawong para sa mga damol it nawong mga damol guya ay manihamba sa kahinan kay matibasi kung strong language ni kung gamiton mo kambalo nimo nga damol guya or ginatawag naton nga lampingasan nagpalaw ay pamatian kay strong language ina mga kabistado. Hindi na pwede mahambal gid kag hindi mabaton ina sa Facebook mga kabistado. That's why instead nga lampingasan ang gamito naton dapat ang gamito na lang naton is mga damol guya mga kapal moks mga daw salsalon kadamol ang mga guya mga daw asiro ka tig-ang ilang mga guya ay nang mga panit sa ilang guya daw mga sobra pa sa mga crocodile or mga buaya or mga alligator nga klase sang pamanit amo na dapat gamito siguro kay kon tawgon ta sila sang tinaga nga nakaangkop kasi sila daw kalaway man pamatian no. Strong language hini pamatian mga strong words. Hindi na ta sa mga strong language bas ang una nga time sang ara pa lang ta sa radyo nga wala pa ning Facebook ni kung kaysa daw pwede ta pa magamit ni kung sa radyo lang mong pero moryones kung narinig sa Facebook rin do makwano ga matamat ka man medyo level up nga daw medyo ga amat-amat ka lang medyo inanay sa imo sila tinaga ginagamit no kaya mo na lang gamito naton no sa mga general kag mga kernel nga nagapamati no gusto nyo tagalogin ko pa upang maintindihan nyo ito ang sabi ni DILG Secretary Binhor Abalos sabi niya sa lahat ng mga general at mga kolonel ng Philippine National Police
pinanawagan kayo. Nanawagan po si Secretary Binhor Abalos ng DILG sa lahat ng mga general at lahat ng mga kolonel ng Philippine National Police na magtender po kayo ng inyong courtesy resignation sa lahat-lahat na mga general at mga kolonel na involved sa illegal drugs. Galing, kung ako ya palantawon mga kabistado, daway tsansa nga may mag-resign si Nidria. Kung mga sa iban siguro nga mga pungsod, base siguro sa mga Japan, sa mga Amerika, sa mga China, sa mga din pagid nga mga lugar ni nga mga inang daw halos honest ang tao bla number 1 gid ang Japan. Ang kabistado no? Mga Japan ni amo ng mga pirot lang ni sila mata kag mga baka lang ni hambal nila pero yamak kun sa honesty ang paghambalan. Daw kilala gyang Japan yang honest ang mga tao dira no? Kay may mga lugar dito ya sa Japan. Kalabanan lugar to sa Japan ya, way to sila gapangita ya tawo nga magbantay sa mga tindira nila o kun sa mga baligyaan nila. Cashier lang guro nakabutang dahil. Pero kung sila nga may mga ara sila nga mga pwesto sa aton sa Pilipinas nga kada pwesto, kada lugar may ara sa ginatawag naton nga ano pa no sinagani sila ng term nila ginang mga sa hiligay nun, mga dispatchadura bla. Mga sales lady, mga sales girl. Hindi panawag sila. Kalabanan sila may mga bantay nga muna nga mga sales lady. Mga dispatchadura kung mga tindira. Dito ya sa iban nga pungsod pero sa Japan ya. Nakakatukita nga sa tindahan ya may nagabantay kaya kinagambal nga serenimo mo to. Presyo na nagabutang da. Tanan nga mga baligyan na butangan la presyo. Pagkatapos, kung gusto mo magbakal, no? Ngita ka sinsilyo sa imong kwarta. Kung pila bili sina, amo lang na bili mo na kwarta mo na kuha ka item tapos bili mo na kwarta mo. Kagway man sa mga kuha nga iban. Kabayaan lang na nga kuha sila dirati siyempre tag-iya ka baligyaan eh. Kung sa honesty ang paghambalan, di hamak ng Japan daw mo ning pinaka makilala nato siguro nga honest nga klase sang pungsod bisan mga nang hiling sakon nga mga amigos nga pare. Amigong Japan, Jitsu Japan, Sakura, mga Hapon, baka. Mga Hapon baka. Bisan na mula na nga ginakwan nyo, ginatami-tami nyo, ginambal nyo, ginatawag nyo mga Hapon baka. Pero di hamak nga kung honesty ang paghambalan may kabistado, di hamak nga pwerte ka honest ng mga tao sa Japan. Magkasalanan to sila gamay-gamay harakiri sila mo. Panawag sila harakiri nang suicide bla. Pagkalantaw nila nga daw hindi silang puslan sa gobyerno nga nakasala sila sa gobyerno. Sabi kang labaw sa tanan ng ginasalang ginhimuan na sang sala mga pumuluyon nga apektuhan ang publiko. O silingon ang public interest bla mong na disgrasya na naapektuhan ikaw abi nakahatag ikaw sa nga huol sa publiko, labi na kung public official ka. Laban-laban tiya gili kalabanan sila harakiri sila to ya. Kakanto sila to ya sa Fuji Mountain no, klaro tultulan yung Fuji Mountain. Tingin nyo lagaw, tingin nyo i-research sa Google kung ano na siyang Fuji Mountain mga kabistado. Ang Fuji Mountain, mga kabistado, amo na sang lugar sa diin, dito nga karadto, kuno ang mga tao, labi ng mga Hapon. Nga once nga gusto nila mag-suicide, dito na open na to sila, kanto sila to. Tapos dito sila mag-commit sa ila sininga, pagpanginmatay. Di mga kabistado, dito tungod sa natawag nga honesty, mga honest mga tawo to. Kagriya sa aton sus Moriones tigarapon ni Santissimao. Lantawan nyo bala mga kabistado nga aton Dios. Hambal ni General o hambal ni DILG Secretary Binhor Abalos. Nga sila sa mga general da kay sa mga koronel. Ya pag tender kamo sila sa inyong nga courtesy resignation. Ya ilabi na gid ko sa tanan-tanan nga mga colonel kag mga general nga sang pulis nga involved sa illegal drugs. Ari mapusta gi ko, mapautod ko sa ngakon nga isak bilog nga bigote diyo. Mapautod ko sa ngakon nga bigote di.
Ubos naman gani utod, wala nang galibilin. Kung magtubo, Pistado! mapautod ko sa akon nga biguti. Pistado! Kung may ara nga general o kon koronel, no? Nga magtinder o kon magpasa sang ila nga courtesy resignation bilang acknowledgement Pistado! pagsunod sa ginamando sang Department of Interior and Local Government Pistado! nga mga involved sa illegal drugs nga mga katapo sang Philippine National Police. Pistado! Kuya mga palaban-laban yung mga kabistado, Muriones, Tigarapon ni Santissima. Pistado! Dakpan mo na gani, di pa ni magako! Ayhan pa ina nga, ginapako mo sila sang inang personal. Pistado! Ginapako mo sila voluntaryo. Pistado! Muriones, Tigarapon, dakpan na gani! Pistado! Di pa ni magalako! Pistado! Pinanglawag na gani ni sila ni Presidente Rodrigo Duterte nagligad eh. Pistado! Nagalako bla sila kay wala. Pistado! O hindi bla? Nagalako sila wala. Wala. Pistado! Ginpanglawag na gani sila ni Tatay Digong sang una. Pistado! Sang nagpungko si Tatay Digong, damo-damo mga kabistado sang mga damo-damo sang mga pulis, general kag koronel, dala na mga major, kapitan, kaiban pa gani mga kwan, Pistado! mga patrolman, Pistado! nagkaladalahig, dalas-das asta ang mga public officials. Pistado! Dumduman nyo nga may mga public officials ginpanglawag diri sa aton Pistado! ni former President Rodrigo Duterte. Pistado! Diri sa aton gani daw mga pitos nakbilog din, di bla? Pistado! Isa sa kalinog, duha sa maasin. Mga kabistado, nga mga konbla, mga ginatawag nila nga Pistado! narco-politicians. Pistado! Dumduman nyo kung sino pinanglawag to sa una, pinakbilog to na mga pitos nakbilog. Pistado! Isa sa Carles, isa sa Kalinog, duha sa maasin. Isa sa syudad sa Iloilo, isa sa Guimaras, isa sa Antique, pito, plus ang isa nga ginlawag sang una, mga kabistado nga bata-bata sang una ni former Mayor Jed Patrick Mabilo. Pistado! Duman nyo? Atong subong Pistado! si ka ano to nga gani ngala niya to nagligat to. Pistado! Na so mga walos nakbilog gani gali. Pistado! Ang mga ginpanglawag diri sa bilog nga Western Visayas Pistado! nga mga ginatawag nga mga narco-politicians. Pistado! Di mga kabistado nag-alako blan sila kay wala gid. Pistado! Mi isak bilog wa siya may nag-ako ni sila tanan di. Pistado! Di bla? Ina mga narco-politicians pa lang na. Pistado! Ang mga pulis ni hamak ka pwerte ka na mo damo to. Pistado! Dumduman nyo? May mga kernel, may mga general nga pinanglawag ni President Rodrigo Duterte. Pistado! Nagalalako blas na to? Wala! Pistado! Pero mga kabistado, subong sining karon gid lamang bago lang ni, breaking news kanini daw. Bago lang gid ni ginpanawagan ni DILG Secretary Binhor Abalos. Hambal ni DILG Secretary Binhor Abalos. Siling niya, ginapanawagan ang tanan-tanan nga PNP colonels, mga PNP colonels, mga PNP generals nga mag-file sang courtesy resignation sa tunga sang posible drug links. Butsilingon, involve ikaw sa illegal drugs. Pistado! Te, ang pamangkot na to na mo ni ay, mga kabistado. Pistado! Kay, ang pamangkot na ton, sino nga tampuhaw nga klase ka kernel o kung general nga Pistado! makorte si resignation man. Pistado! Man nga Jis man, Muriones, Tigarapon ni Santissima. Pistado! Pinanglawag na gani ni sila sang una ni Tatay Digong, di pa ni mag-alako. Pistado! Ang iban pinanumba na lang gani, kaya hindi pa mag-alako. Pistado! Ayhan pa subong?
Nga ipanawagan mo lang nga para magtinder sa ginatawag naton nga courtesy resignation? Pistado! Ases! Pistado! Naglain pa. Hindi ba? Pistado! Laban-laban mga kabistado. Mapautod ko sa nagatindog na kon nga buhok ni Babaw, Wario. Pautod ko na yung nagatindog ko nga buhok ni Babaw ni nga daw medyo bukay-bukay na ni nga buhok. Pistado! Kon pananglitan nga may ara nga mi isa ka bilog kernel, mi isa ka bilog general nga mag-file sang iya nga courtesy resignation. Pistado! Nga nag-aako nga ini siya ang may link sa illegal drugs. Pistado! Mga kabistado, no? Kung nga akong pakilala sila bisan ipautod ko pa sila yang pitsurukoy ko. Pistado! Ko imo na nga challenge na madisgrasya kasi na. Pistado! Dali gani kanu ko may call na. So sabi mo kun. Pistado! Dali gani kanu ko may mag-call na nga kernel o kun may mag-call nga general. Pistado! Wandaan kay mo kalipayan mo Yunis di garapon ni Santissima amo naging malang naton na ginasaligan nga. Pistado! Bahala na ga problema kita sa aton pangabuhi, ga problema kita sa pagkaon, ga problema kita sa Pistado! pagpa-eskwela sa kabataan ta. Pistado! Isan ano pa ng klase sa problema kung ara na siya pag abot sang timpo nga gusto niya na magpanginaon, mga kabistado. Pistado! Dula problema mo, lipay kayapon mo, hindi ba? Pistado! Amo naging lang ng kalipayan taga mga lalaki pagkatapos ipautod mo pa imo ya. Pistado! Dali gani karon kung may mag-call karon sa imo sila nga ginahambal. Pistado! Nga sila mapautod ko sang churukoy ko sila kon may ako nga general kag kernel. Pistado! Pasi kung tinuntuhan ka sa mga kernel kag general bla kag Pistado! dapat niya ako niya ma-resign bla ko, mag-courtesy resign ko. Pistado! Pagkatapos ipaimbestigaran ko akon ko galingon bla. Pistado! Tay pangitaon ta to naghambal to nga ipautod ya churukoy. Pistado! Pero galing mga kabistado, tilatawa abing reaksyon nyo. Pistado! Sa aton sini nga mga pumuluyo, sa aton nga mga tagpanamati, sa aton mga kauturan. Pistado! Sa inyo nga paglantaw, sa 100%, Pistado! sa inyo nga paglantaw, may ara ayhan nga 1% nga kernel o kon general nga magtender sa iya nga courtesy resignation kung pananglitan nga i-call ini ang panawagan ni DILG Secretary Binhor Abalos. Pistado! Nga nagapamatuon nga ni siya ang may ara nga link sa illegal drugs. Pistado! Bangod kay may link sa illegal drugs, ma-tinder sa iya nga courtesy resignation. Pistado! Sa akon ya mga kabistado, sa 100%, 0% wala sang miisa mga kabistado. Pistado! Amo lang na nga mga panawagan ni DILG Secretary Binhor Abalos. Pistado! Panglawag na ganito sa una yung Tatay Digong. Pistado! Ang iban gani sa una pinang timbog na to ni Tatay Digong. Pistado! Pagka natimbog nila to, nakabati ba na kamo nag-alako ni sila? Wala! Pistado! Ang iban pinangkakas na sa serbisyo. Ang iban ginpang tal-tal na sa serbisyo. Pistado! Pinangkakas na sila sa serbisyo nila bilang mga kernel kag mga general. Pistado! Pero nungka, kung sa mga Espanyol pa, nungka nga nag-ako ini sila. Pistado! Nungka nga nag-ako ni sila. Pinangkakas na gani sila sa serbisyo. Pistado! Damo sa mga kernel nga pinangkakas sa serbisyo, mga general nga pinangkakas sa serbisyo during the time. Pistado! Sang presidency ni former President Rodrigo Tatay Digong Duterte. Pistado! Pero sa amo sa ito nga tiyempo, pinangtaltal na gani sila kay napamatudan nga ini sila mga kabistado ang involved sa illegal drugs. Pistado! Pero nakabati kamo nga nag-ako ni sila, bisan nakakas na sila sa serbisyo, wala kamok bati nga nag-ako ni siya. Pistado! Wala kamok bati, nga nag-admiter ini sila. Nga involved sila sa illegal drugs. Pistado! Tanan-tanan nga mga pamaliban, tanan-tanan nga mga binutig, ara pa gani sila. Pistado! Gara pa naghambal nga, gapahibi-hibi pa kay maghambal nga, biktima ako sang inhustisya. Gin-trial by publicity ako. Ginhusgahan ako sang tawo. Ginhusgahan ako nga ginpakaka sa serbisyo nga sa pagkamatod matinlo nga akong konsensya. Hindi
hindi ako involved sa illegal drugs. Siguro, bangod ka may akig sa akon. Ginlakip lang ako nga pangalan sa listahan para nga makakasa akon nga makakasa ko sa serbisyo ko. Tanan-tanan ng ila sini nga mga ginahambal. Amo na tanan-tanan mga kabistado. Pistado! May nag-ako bla nga involved sa illegal drugs. Sila binagil kong kernel kaka-general. Pistado! Mga kabistado, hindi bla? Pistado! Orionis di garapon ni Santissima. Pistado! Bisan gani sa una si PDEA Direktor inang Polidisma. Pistado! Dumduman niya sa una si PDEA Direktor Polidisma sang Philippine Drug Enforcement Agency sang una de. Pistado! Ginlawag ni Manino ya. Nag-ako bla to laman. Pistado! Until now, kabatik mo nag-ako to? Why? Pistado! Mga general diri sang una nga na-involved diri nga na-assign diri sang una sa Western Visayas. Pistado! Pinanglawag Tatay Digong to. Kabati kamo sang una nga nag-alako to? Pistado! Wala sa may nag-alalako, mga kabistado. Pistado! May ordinaryo nga pulis nga na-involved sa illegal drugs nga pinangkaka sa serbisyo. Pistado! Kabati ka mo nag-alako to? Wala. Pistado! Tapos subong mga kabistado, Moriones ni Garapon ni Santissima, no? Okay man ang ambal ni ni DILG Secretary Binhor Abalos. Pistado! Nga ang hambal ni DILG Secretary Binhor Abalos. Pistado! Siling niya, nanawagan po ako sa lahat ng mga koronel at mga general ng Philippine National Police na posibleng may link sa illegal drugs. Mag-courtesy resignation kayo. Pistado! Mag-tender kayo ng inyong courtesy resignation. Pistado! Pistado! Kadlaw ko. Courtesy resignation Pistado! Sino man nga general ang mapati ang makuan sinaman. Pistado! Kung mga sa Japan ini siguro ti pwede. Pistado! Mambal goros general Yamashita nga ako ra. Ako involved illegal drugs. Hay! Ako ra. Mayara sigurong maamo na, no? Kung sa mga Japan siguro, sa mga Pistado! sa mga Japan, sa mga din pa inani, sa mga China, Pistado! sa mga Amerika, siguro na may ara pa na may mga honest pa nga mga tao, Pistado! no? Although nga damo man sang butigon, pero may mga honest pa nga tao sa amo yung mga lugar. Pistado! Ang nadumduman ko sa nguna nga galing kiti hindi maguro honest to pa ng tawon mo kay nga Pistado! nag-suicide siya gani nga why siya magkuan mo nga why Pistado! nga wala ya pag-isugid kung ano ang mga nabalaan niya sang time sa una ni former President Gloria Macapagal Arroyo dumduman nyo. Pistado! Atong si former General Juan Blatong nag-suicide la sa lulubngan sa iyang nanay. Pistado! Si sino ganito? Si General Reyes, no? Tong nagtiro bla sa iyang dughan. Pistado! Sa dito sa may lulubngan sa iyang tatay. Pistado! Sa iyang nanay dito sa sementeryo dumduman nyo. Pistado! Ang nangin sekretary ito sa nguna ni former President Gloria Macapagal Arroyo. Pistado! Dumduman nyo kontrobersyal sa nguna. Pistado! Na dumduman nyo to. Nangin PNP chief man to sa sanguna. Pistado! Na timambal ka nga honest siya pero wala siya gani nanugid kung anong salaya. Pistado! Nag-suicide lang saya bangod kay sarang nangin kontrobersyal ato. Pistado! Si former President Gloria Macapagal Arroyo during the time, hindi ba? Pistado! Dan, damo la dumduman ko na nga nagkuan saya. Pistado! Naging utas siya kabuhi ya tungod kay Pistado! nagapati siya nga sa pag-utas siya sang kabuhi ya. Pistado! Masulbar ang kontrobersyal sa tunga sang administrasyon ni former President Gloria Macapagal Arroyo during the time. Pistado! O hindi ba? Nati nasulbar gyud man ni. Pistado! Nagpabilin nga nagpanago kag nagapabilin nga gintago kung ano ang nangin kontrobersyal during that time. Pero mga kabistado, no? Hindi manigar nga napriso man si former President Gloria Macapagal Arroyo dumduman nyo. Pistado! Pangod sina sa mga kontrobersyal sa una to, mga kinawatay man to sa kwartas kaban sa gobyerno to. Pistado! Hasta sa mga hilugarsi ganito dumduman nyo to. Pistado! Damo gid kontrobersyal sa una. Didiri sa aton, mga kabistado subong. Pistado! Why nako kabati sang misin o nga isak bilog di nga mag-ako ngini siya ang may ara nga link sa illegal drugs. Pistado! Ilabi na gid ang mga general kag mga koronel nga ini. Pistado! Ano kimo? Ano kimo buang imo yang Pistado! general ka na, kernel ka na,
pag-retire mo, di hamak ngang imo nga mga retirement benefits, di hamak nga pila ka milyon-milyon ang makuha mo. Pistado! Pagkatapos, ma-resign ka lang imo kay tungod nga akuon mo nga inang ara ka, under ka sa napaidalong ka sa link or na-link ikaw sa illegal drugs. Pistado! Din man nga gis man. Pistado! Ti base kung nga pamati, dira baka nakikinig yung staff ni DILG Secretary Binhor Abalos. Pistado! Maghanap kayo ng ibang Pistado! ibang solusyon o di kaya, mag-isip kayo ng ibang klaseng Pistado! solusyon upang malaman natin kung sino itong mga general at mga colonel, yung mga matataas na mga opisyal ng Philippine National Police Pistado! na involved sa illegal drugs. Pistado! Kasi pag sabihin mong mag-voluntary kayo, mag-courtesy resignation kayo, Pistado! maraming pati yung mga latrasan ng mga general at mga colonel natatawa ngayon sa iyo. Pistado! Sa totoo lang, DILG Secretary Binhor Abalos, Pistado! yung mga pulis at mga general na involved sa illegal drugs, Pistado! pati yung mga alatrasan nila natatawa sa iyo. Alam mo ba yung alatrasan? Pistado! Alam mo ba yung alatrasan? Pistado! Kung hindi nyo alam, Secretary Binhor Abalos, Pistado! hindi nyo alam kung ano yung alatrasan, Pistado! tanong mo na lang sa mga kaibigan mo mga Ilonggo dito sa Iloilo. Pistado! Mga kaibigan mo mga Ilonggo, yung mga malalapit na mga kaibigan mo dito sa Iloilo. Pistado! Ano ba yon ng DILG Regional Director, na itanong mo sa kanya, baka alam niya rin yun. Pistado! At saka, yung DILG City dito sa Iloilo. Pistado! Tanong mo sa kanya, bakit ano may sinasabi ni John Kapulot dyan doon sa Iloilo? Pistado! Na pati yung alatrasan niya ay natatawa sa akin. Ano ba yung ibig sabihin ng Pistado! ng alatrasan? Pistado! Oy, tanong mo na lang yan, Secretary Binhor Abalos. Pistado! At least malalaman mo kung ano yung ibig sabihin ng alatrasan niya. Pistado! Mga kabistado, pagkabati ko, pagkabasa ko sa gamon nga klase sa balita, naging pagwa statement karon ni Secretary Binhor Abalos. Pistado! Kaya sila panawagan sa tanan nga mga general kay tanan nga mga colonel sang Philippine National Police. Pistado! Nga posible may link mga kabistado sa illegal drugs. Pistado! Nga ginapatinder ya sang courtesy resignation. Pistado! Or yunis ni garapon sa Santisima, pagkabati ko, galagting ang talinga ko, gataas pakilay ko mo. Pistado! Galagting ang palamatinan ko, gataas pakilay ko, pagkabati ko sila nga balita ni. Pistado! Or yunis, amo na ganing ambal ko sa inyo, sang time, sang una ni Tatay Digong. Pistado! Ginapang lagas na gani ni sila kay ginapang target. Pistado! Iba sila ginapanumba na gani. Ang iban gipanglawag na mga ngalan nila, ang iban hindi madala sa lawag nga ngalan, ginapanumba na gani. Pistado! Kabistado, kabatik mo nag-ako na sila? Wala! Pistado! Ginaambos na ganing iban mong. Pero kabatik ka mo nagalako ni sila? Nungka, wala gi siya nagalako ni. Pistado! Katapos ikaw imo ya bilang DILG Secretary, mamando-mando ka lang, mapulo panawagan ka lang nga ma-resign sila, tinder sila nga courtesy resignation. Pistado! Sabat guro sa mga general siya, ito Secretary Binhor Abalos, ngi mo eh. Kung pwede lang kasi niya, sinyas siya gin mo. Amoy gin mo, ngi, patuwason niya gin ng isa ka, kuha mong isa ka tudlo, yan patuwason niya gin mo na simo mo. Pistado! Patuwason niya gid ning isa ka tudlo ang sa tunga-tunga nga tudlo blan Patuwason niya gid kag ipakita sa imo. Pistado! Pagkabati nga mo na ginambal mo. Pistado! Mambal ka nga yung mga diyan, mga colonel at saka mga general diyan na may link sa illegal drugs. Pistado! Mag-courtesy resign na kayo. Pistado! Mag-tender kayo ng courtesy resignation nyo. Pistado! Sabat guro sa mga general ka mga colonel nga involved nga amo na. Pistado! Patuwasan niya ka, gaan niya kasing inumol kag may nagatuwas nga isa katudlo sa tunga. Pistado! Laban, amo ginanya, ngi mo eh. Pistado! Kaya, kung nakikinig yung mga staff at saka mga kaibigan,
kaibigan, sana makarating ito sa kay Secretary Ben Horabalos ng Department of Interior and Local Government. Pistado! Sana makarating po sa inyo ito. Pistado! No? Ito lang po masasabi natin na mapaabot natin sa inyo. Inang DILG Secretary Ben Horabalos. Pistado! Itong sinabi mong panawagan mo tungkol po sa mga drug links or mga na-links na mga general tsaka mga colonel Pistado! na mag-courtesy resignation Pistado! or mag-courtesy resign. Pistado! Masasabi ko lang sa iyo Pistado! at saka yung comment ko dito, itong aking opinion po. Pistado! Sana wag mo lang sinabi ito. Pistado! Kasi pagtatawanan ka ng mga general at saka mga colonel na may link sa illegal drugs. Pistado! Kasi during the time of former President Rodrigo Rua Duterte, Pistado! the time of former President Rodrigo Rua Duterte, Pistado! ano gani sa Tagalog ang ginpanglawag? Pistado! Pinang isa-isa ng sinabi ito, tsaka pinanglawag na kasi yung lahat ng mga pangalan ng mga general at saka mga colonel, mga ibang mga rank and file na mga pulis na involved sa illegal drugs. Pistado! Kahit isa, walang aamin. Pistado! O kahit isang general, kahit isang colonel, kahit isang rank and file na pulis, kahit na nga, na sinabi na ni President, Rodrigo Duterte noon yung mga pangalan nila, halos lahat ng mga tao sa buong mundo ay nakakinig o nakarinig ng mga pangalan ng mga involved sa illegal drugs na mga colonel at saka mga general at saka rank and file na mga pulis. Pistado! Dala na po dito yung mga public officials, may mga judge pa nga eh. Pistado! Di ba? May mga judge, may mga abogado, marami. Ang mga tinawag ni President Rodrigo Duterte during the time. Noong sa kanyang time na siya pa ang presidente, Pistado! kahit isa nga, walang nag-aamin, di ba? Pistado! Tapos ngayon sabihin mo, Pistado! tapos ngayon sabihin mo sa mga colonel at saka mga general ng pulis na may link sa illegal drugs, mag-courtesy resign? Pistado! Mag-tender ng courtesy resignation? Pistado! Sabi ng mga colonel at saka mga general, sabi nila, ay, DILG Secretary Ben Horabalos, nge mo, o ito, kinomo, at saka, palabasin yung isang sa gitna na Pistado! na hintuturo. Pistado! Na finger pala. Pistado! Oriones, tigarapon ni Santisimao, kadlawan kita sini. Pistado! Kung mga Japan, siguro okay lang. Mga China, mga... Pistado! Dito'y gani iba ni, mga Brazil, o napagin nga mga lugar gani. Pistado! Di nga mga lugar. China, Japan, mga din pagina ng Korea. Pistado! Daw pwede siguro, kaya daw ini nga mga tao ni, daw hindi niya mga butigon. Pistado! Daw inabalang kung magbinutig sila, mortal nga sala sila yung pagbinutig. Pistado! Sa aton yung pagbinutig, sa aton, ordinaryo lang yan. Pistado! Diri sa aton sa Pilipinas, ordinaryo lang yung pagbinutig. Pistado! Mga kabistado, Pistado! kita nyo mga kabistado, bisan sa istorya lang gani ni San Pedro. Bati ka mo sa istorya San Pedro, partes butigon. Pistado! Nga sila niya, inang napatay, napatay si Juan. Na pagpatay ni Juan, kuning kalagya sumaka to sa sa langit. Pistado! Agi sila sa ganaan, sa ganaan da, si San Pedro ang gabantay da. Pistado! Sa ganaan pa lang da, mayara da nga mga kulukwarto nga daan. Nga mo nang ginapakwanan. Pistado! Nga mo nang stay inan anay sa imo kung ikaw ang mapatay na kalag mo dra kanay mapundo. Pistado! Kay gina-verify pa kung sa din ka makadto, kung sa impyerno ka, kung sa purgatorio ka, kung sa langit. Pistado! Di sa dira nga lugar, no? Damo sa mga kababalaghan da. Pistado! Di may nakita to si Juan, no? Damo-damo kuno rilo. Pistado! Siling ni Juan, siling San Pedro.
Yan ito ko damo siya sa mga rilo. Din yan na sa mga rilo na di man. Pistado! Sabat ni San Pedro, siya niya si Juan. Yang mga rilo nga ina, amo ina siyang nagasilbi, no? Sa nga rilo sang mga tao dito sa kalibutan. Pistado! Mapitik lang na siya kung once nga magbinutig ka, mapitik ng imo nga rilo. Pistado! Oh, but silingo ni may ara sa nga long hand, may ara siya nga short hand. Wala sa sang segundos. Wala sang segundos, sang seconds. Long hands lang, kag minute lang, kag hour ang ara. Dua lang ka kamot lang ara da. Pistado! Ti siling niya, mapitik lang na siling niya. Kada binutig mo to siling niya dito sa duta, kung ato ka to sa duta. Pistado! Kaya kada binutig mo, mapitik na siya. Pistado! Ti siling niya, siya inang isa na kakwan, yung isa karilo na ba siya San Pedro, Yang nga kaisa na magpitik niya sino sinang tag-iya. Pistado! Ya mo na sa sinya ang rilo ni Mother Teresa, kaisa na sa magbinutig mo, isang bilog yung kabuhi, alin sa gabay siya. Pistado! Basta nga mapatay siya, sinya kaisa na sa magbinutig niya, ara. Ara ya rilo lang tawa niya, kaisa lang magpitik. Pistado! Sila niya, inang, inang Senyor San Pedro, si Juan, taga Iloilo mong. Pistado! Taga Iloilo si Juan. Pistado! Sila ni Juan. Sila niya San Pedro niya din ng rilo. Abi, sila niya ni Hieronimo. Abi lang tawad abi rilo ni Hieronimo, be. Pistado! Sila niya harang niya. Hindi sila niya widing rilo ni Hieronimo niya din. Ya tos kwarto sila niya ni Ginoong Jesucristo. Ya tutong ang rilo ni Hieronimo. At to ginahimo ni Jesucristo nga electric pan. Pistado! Pistado! Laban mga general, pwede man mahimo guro nga siling pan ilang nga mga rilo, no? Mga general kag mga kernel. Pistado! Ti kalabanan kuno nga mga rilo to, no? Sa istorya ni Juan. Pistado! Kalabanan kuno mga rilo to nga daw perti kanasig kag daw electric pan ang tiyog sang rilo nila to. Pistado! Mga kalabanan, mga taga Pilipinas. Pistado! Muriones, ti garapon ni Santisima mo na. Pistado! Pwede naton mahimo ni. Ang ginahambal naton nga resign. Resign ka kung batsyag mo nga involved ka sa illegal drugs. Resign ka nga kernel ka o kung general ka. Pwede naton na mahimo kung dito na sa Japan siguro. Pistado! Kung sa diin nga mga lugar to nga daw medyo honest ang mga tao to nga daw pamatyagan nila. Mortal sin ang ginatawag nga pagbinutig. Pistado! Diriya sa aton sa Pilipinas, mga kabistado. Pistado! Ang pagbinutig diya, ordinaryo lang na diya. Pistado! May kawatan gani kung kaisa nga, madakpan mo na gid nga nagasaka sa babaw kudal nga may ginadala nga gamit mo. Pistado! Nagasab ito sa babaw sang kudal, ang balon mo nga ni, nangawat ka. Pistado! Yawa ay, ginhulam ko lang ni. Pistado! Dakpan mo gina nga nangawat. Sabto niya pa niya, why ko ngawat niya, ginhulam ko lang ni. Pistado! Magkuton mo mga politiko, tingangan ang flyover ni. Nga ungka flyover ni, nga nagkalawasdak ni, nga nagkalausmod ni. Pistado! Ano ginkawat yun ang kwarta ni? Kwarta sang nga gamiton para sa proyekto. Ini ginkawat nyo, ano gin pang usar nyo, gin kurakot nyo. Pistado! Masabat lang na sila rayon nga wala. Ginkwala namon nga 10% nga komisyon. Pistado! Kita nyo gilang na? Amo na di ang Pilipinas. Pistado! Sa kasubong sini nga klase, mga kabistado sang attitude sang mga Ilonggo o kun sang mga Pilipino. Pistado! Hindi kinahanglanon nga magsagi kita kahambal nga mag-resign ka kung nabalaan mo nga may link ikaw sa illegal drugs. Pistado! Kung nangamba sa akong kilala pa nga Tagalog, siya ano ka, bali. Pistado! Kung ang kilala ko pa itong nga Ilongga nga dito nga sa YouTube, itong sila niya, tinonto ito. Pistado! Ay, Moriones, ni garapon ni Santisima, Pistado! Na,
amo ina mga kabistado subong latest nga balita mo na pinaka-controversial subong ay Estado. bago lang ginigin ba kuan mo ginpagwa nga statement ni DILG Secretary Binhor Abalos mga kabistado. Estado. Nga ang mga general ka mga kirnelya dapat kuno pa kuanon mo Estado. parisaynon kuno matender sila sa ilang nga courtesy resignation. Estado. Kung pananglitan ini sila ang nag-ihibalo kag may ini sila may link sa illegal drugs. Estado. Oriones, hindi magdamong illegal drugs diri sa aton sa syudad kag sa ato sini nga pungsod Pilipinas. Hindi magdamong illegal drugs Estado. kung hindi pagproteksyonan sa mga tao nga ara mga kabistado sa poder. Estado. Ni sino ang mga number one nga dapat nga magproteher sila sila? Estado. Number one, of course, ang mga military kay sila nga pa-implementar sa kasuguan. Estado. Di ba? Mga military, mga pulis. Estado. Sunod proteksyonan sa mga politiko. Estado. Sunod proteksyonan sa mga huwes, sa mga abogado. Estado. Sunod, may proteksyon pagidugang hali sa mga media. Estado. Hindi ba? Abi nyo, dalasdas media dia o hindi madalasdas media. Dala pati media na di. Estado. May mga proteksyon man mga kabistado halin sa mga kasubong sini nga klase sa mga profesyon. Estado. Dala na pati ang media. Estado. No? Di ako yung makasiguro ko sa inyo nga isa sa mga hindi pwede makaproteher para gid lang nga pabayan ang operasyon sang illegal drugs sa aton pungsod, most especially diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Estado. Bilog na Western Visayas ang inyo alagad mga kabistado. Estado. Kaya para sang unaya way kita sina. Estado. Halin sang unaya hindi naton matulon nga magbaton sang kwarta halin sa mga iligalista. Estado. Para gid lamang nga proteksyonan sila, para gid lamang nga magmanggaranon ka, magmilyonaryo ka halin sa illegal nga droga. Estado. Pero ang imo sini nga ginalantaw Estado. nga ang futuro sa mga kabataan ginamatamat mo guba isa ikaw sang nangin aksesori o kung isa ikaw sang mangin balasulon kung nga ang nagdamo buang sa bilog na Pilipinas kay pinabayan mo Estado. nga supposedly obligasyon mo nga magbantay sa publiko para nga ini sila protehiran sa mga ginahimo nga katuntuhan sang mga pila ka mga lawless elements diri sa aton sa Pilipinas. Estado. Tapos ikaw makighimbon ka man bangod gid lamang sa kwarta. Estado. Amo ina mga kabistado. Estado. Diri sa aton sa Pilipinas hindi na diya mapunggan. Amo na kun nga damo-damo gyapon nga illegal drugs diri sa aton nagasulod gyapon tungod sina. Estado. Tungod sa ginahambal naton nga mga proteksyon nga ini. Estado. So amo nang ginambal ko sa inyong kutob sa kung sino to nga may mga puder nga tawo, amo ini mga kabistado ang masami nga ginatanayan sa mga sindikato sang proteksyon money. Estado. Sila ni pirmi ang ginahatagan sang proteksyon money, hatagan ka kwarta para proteheran mo, hatagan ka kwarta para nga maghipos ka. Ilabi na gid kung miyembro ka sa media. Estado. Di ba? Nan, amo ina. Estado. That's why sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan. Estado. Ginabalik-balik ko ginisinyo pirmi. Estado. Subong nga matamat na gid damo ka nagamatamat na halos adlaw-adlaw. Estado. Damo na kita sa may makita nga mga adiktos nga nagalagaw-lagaw nas dalan. Estado. May mga pila na ka mga insidente sa mga hold upanay, pinatyanay, pagpang-hold up. Estado. Kuno kay iban pa bangod sang kaso sa illegal drugs. Estado. Damo naman sa mga nagabakal sa illegal drugs. Estado. Damo naman sa nagabaligya sa illegal drugs. Nga nagapadayon ini. Estado. Tungod siya natawag nga proteksyon mga kabistado. Kung wala proteksyon, ubos ni sila dakop tanan-tanan. Estado. Wala na sang may magbaligya kag wala na sang may maggamit. Estado. Oras naton mga kabistado nakalabor kita sa 26 minutos na kaliga alas 12. Estado. Damo pa kita sa iban nga mga issues ka mga informasyon, mga balita ka informasyon nga aton pagatalakayon diri sa ato sini nga pangalaga dugay-dugay. Ipang-check na nato na mga pila ka mga report kag informasyon, no? Inang nagikan sa ato sini nga mga reporters, unahon naton check ang mga balita nagikan na sa kay kabistadong Joshua Haka. Estado. Direkta sa may acknowledge ka na dugay-dugay ato sini nga mga viewers, dugay-dugay mga ang inyo nga mga baw damo-damo nagili sila obi. Kapang unahon tanay kay antes ko kwaon ng mga report kay informasyon halin sa aton nga mga reporters pang basahon tanay beng aton sini nga kwan inang
mga viewers, no? Pag-acknowledge naton, pang shoutout naton nanay. Yolanda Diamante, kay George Suerte, Jeme Canido, kay Cyrus Angelo Montaer, Ramon Sufficiencia, kay Joel Patanindagat, oy pari Joel, mayong aga. Sa kay Joel Lagura, kay Berna Salvilla, F. Cormida, kay Arlene Joy Pescadera, Jesse Acanto, shout out kay Marinette Manikan, Lama Saint Bailen, kay Paul Sparcon, Mayo kay CBBM nagdaog, Mayo pa siguro si Isko. Galing kay actually CBBM okay man siya, no? Kay siyang nagdaog, balo ka mo ang matutuod ng istorya mo ni, no? Kung nga ang nag-amo nagkadamo ang buto ni BBM, dako-dako, no? Kay naglagan si Leni Robredo. Kung wala nagdalagan si Leni Robredo, mga kabistado, kay ang tao natak-an na sang yelo, natak-an na sang grupo sang mga yelo, amo na kung nga ngagin siguro na lang sang tao, nagtingob ang tao, nga padag-on gid si Bongbong. Kay once nga hindi magdaog si Bongbong, kag si Leni Robredo ang magdaog, laban-laban, damo-damo gisang problema kita magluwas, no? Mga kabistado man nga, mabalik na maliwat ang mga yellow tards, sang san-o naggrabe ang problema sa ato sini nga pungso daw. Sang time nga ang mga yelo mo nagauyap, illegal drugs pinabayan, din pa nga nagdako-dako ang problema sa illegal drugs, ang dumudamo addict diri sa aton sa bilog nga Pilipinas, milyon-milyon ang addict diri tungod sa pinabayaan sang yellow tards, hindi ba? So pero kung wala naglagan si Leni Robredo, may tendency nga to presidente subong kung hindi si Isko, laban-laban si Manny Pacquiao pa, no? Kasi gani kuro si Ping Lacson pa. Pero laban-laban ko hindi, ang magaway sa itong pwesto kung may naglagan si Leni Robredo, laban-laban si Bongbong Marcos nimpir din eh. Laban-laban na madaog, din laban-laban si Isko Moreno o kung si Manny Pacquiao pa. Okay? So, si Yolanda Diamante, shout out kay Dailin Gamusa, kay basi ang mga ginapang dakop nila, amo man na ang nagabaligya nila kag ginagamit. Gani man si kay Lex Morales kay Laila Altelio Hirotse, Christopher Yanguas, kag sa kay Ramon Sufficiencia, grupo sulod sako, sila nga to, grupo kuno sulod sako. Grupo sulod sako. Oh, grabe nga term nga nagamit lang kung kaysa, no. Grupo sulod sako. Bistado! O iba pa nato sila nga mga viewers may kabistado diri sa Piak Pagin, no. Aton nga ginbasa to yasang GCNL, no, kung June Kapulot News Live. Sa kay Ami Daruka, thank you sa stars. Kay Mimya Lumibaw, no? Ilagay silo ko dibla para nga mahapuso. Okay? Sino pa? Si Luisito Tuala. Shout out, no, kay Amigo Sunday, kay Lama Saint Bailen, kay Arlen Cabardo, si Alaik de la Cruz, kag si Alamis Marcos, Abi Tauros, shout out man, kay sino pa? Kay Noli Matango, shout out, Dailin Gamuza, Beverly Divinagracia, shout out kay Excel Antonio. Kaya nga po na idol, Happy New Year. Namit man linuto namon bisan way sibuyas. Ha ha ha. Pa-shout out dira sa mga Antonio family dyan sa barangay Gaub, Cabatuan, Iloilo. At tiyo daw damo naman subong sang way nagakwan, sang way nagagamit sibuyas. Amo nang dapat basta gani nga gamahal, no? Tinguhaan nato nga hindi magamit para nga madula ang pagkabintahuso sang mga negosyante nga ini, ilabi na gid ang mga nagatago sang sibuyas. Okay? Kay Jose Nathaniel Malvar, nga even your Mayor Treñas there is a staunch advocate of dishonesty and deception. Gani mo na gani. Sa kay Jaime Argente, flyover wala pulos, dugang perwisyo. Kita nyo gilang na kunong kwan sa aton nga mga pumuluyo, reaksyon. Kay Sarge Dober, shout out man. Kay Arlene Gayuma and Jose Nathaniel Malvar,
Siya Iloilo City through the efforts of their mayor has regained the title as the most Shabulais kay Ombrero Litz. Shout out man. Okay? So anyway, thank you so much kay sa ato sila nga mga viewers. Salamat sa inyo sila nga pakigupod subong diri sa ato sila nga pagpangalaga. This time, sali kita sa mga report nag-informasyon nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. Unaw na to na mga balita nagikan kay kabistadong Joshua Haka, direkta sa syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. Kamusta naton ang mga balita kag information natipon sang ato siling nga Roa City Capiz correspondent. Upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Bistado! Sa ato sila nga pagpangalagad mga kabistado. Check na ton, kabistadong Joshua sa report may aga. Uy, taga-burot-burot ako. Okay, dali lang. Ay, nano niyang tabo ni? Taga-burot ako. Oops. Ano ni? Dali lang. Ay. Dali lang gina, kabistadong Joshua daw. Ara na. Okay, check na ton, report informasyon nagikan kay kabistadong Joshua Haka. Bistado! Kabistadong Joshua sa report, go ahead. Bayo nga udto Kabisadan John maulano naman nga udto diri sa syudad. Ulan naman na? Yes, sa Kabisadan John. Wow. Sige, proceed. Pilas ang angkon at sang Isayas kalalaki Kabisadan John. Driver sang Peticol matapos aksidente ang ginbungguan sang salakyan sa barangay Punta Taboca, Rojas City. Ang napilasan Kabisadan John ang ginkilala sa kay Leo Ben Nicolas. Leo Ben Nicolas, 27 anyos, sang barangay Bulo, sining syudad. Samtang ginkilala naman ang driver sang salakyan sa kay Revilla Robles. Revilla Robles, 20 anyos, sang Pavilla Street, barangay 9, sining syudad. Kinapahayag gabi sa region nga samtang ginataris o kona kinasubay ang dalanon ni Nicolas amo ang napinasan padulong sa barangay Cagay. Apang kadimalason tinyo nga aksidente ang nabungguan ni Robles amo ang driver sang salakyan nga nagasunod sa likod. Madasig naman o kung madasig man nga girespondihan sang Rojas Emergency Response Team o kung Archer Kabisadan John kag diri may baluan nga nag-angkon at sang kapilasan sa lawas ang biktima bangod sa pagkatumpilak sa dalan Kabisadan John. Kag-update naton Kabisadan John diri sa syudad sang Rojas sa tining matinion. Ayo ang sitwasyon sa syudad sang Rojas magalumon kag wala nagatuhaw o kun nagabutlak si Aring Adlaw Kabisadan John sa nga tinion maulano ng syudad sang Rojas kapariyo kapon Kabisadan John nga nagdala naman sang pagbaha sang mga sitio o kasityoan diri kag mga kabarangayan concern sa iban ganin naton nga mapoturan nga ang iban naton nga mapoturan diri nga nagabaha ang ilang mga magkatuhay nga lugar diri sa syudad sang Rojas Kabisadan John kisatuman kapag ulan dala sang malain nga panahon kag tiyempo sa diri sa syudad sa Rojas, partikular nakipa ang probinsya sang Capiz Kabisadan John. Abaw. Pero hangin, ano mamadlos ang hangin o kung hindi man? Amugid Kabisadan John ang ato ekstoryahan umalin na sa Christmas. Amugid gahangin kag nagaulan Kabisadan John. Ari kita subungo sa may boulevard. Kita man ato ng dalaga na sa trapiko do medyo matawhay man kay bangod sa mining tuga sa pag-ulan Kabisadan John mabasa ang mga dalanon sa sining nga matinion. Ahay. Ate, pulo pariyo masamon dia. Diri sa syudad sang Iloilo, subong tulo-tulo man gyapon ang talithi di. Sige lang tulo-tulo. Oo. O sige. So halong lang kamo da. Kag ti kon matugnaw gani, pero pay monong lang anay. Kay daw basta gani matugnaw do kanami gidya itulog no. Namigit doon na punduhan mo. Basta gani nga matugnaw do ko nami gid ikup-kup sa ulunan kag itulog. Tama ka na kami sa doon nami gid itulog kag maglasina. Nami pagid na kami sa region ko nakatumar sang Iberian Capsule. Nan namo gid yung kampiyon da. Di ka musta ang Iberian Capsule da sa syudad sang Rojas daw damo naman ga bakal. May araman kami sa dun nga bakal tig isa ka botilya, do ka botilya. Bauti ka mo ng kampiyon. Okay. May supply na sang Iberian Capsule sa Roa City subong. Kontakan nyo lang si Kabistadong Joshua Haka. Amogid na kami sa lechon kag pasundan pagid sang Bravo pod supplement for men. Abaw! Naglain pagid. Imbes nga matulog ka kun kaysa base kun
Base kung mangukay ka na. Ganahan kasi misis mo sang brabo mo. Oo sa mag-asawa bala, mabalaan mo na kung ang imo nga asawa inang nakakuan na naghapi-hapi sang gabi kay nga pagkaaga na aga pa na sang bugtaw tapos maluto na sa sinamit nga mga pagkaon kag pagkaunon niya misterya. Pero kung inang kapanguhit abis misis mo tapos talikdan mo pagkaaga, ang balo niya ka nga pagtimpla to kape mo. Okay, Pare, sige, sama ko nito lang na to, no? Kami pa rin, John. Sige, Okay, sige. ano mo lang naman doon ang kanton nga balita dahil kadri sa Sudad Sang Rojas, Kampo ng Patrol, linis ka Bistado, Joshua Haka. Sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Salamat kayo sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka direkta sa Sudad Sang Rojas sa probinsya sang Capiz, mga kabistado. Bistado! May aksidente sa motor tabo ini sa may area sang barangay Punta Tabok sa Sudad Sang Rojas sa probinsya sang Capiz, mga kabistado. Bistado! This time saylo kita sa mga balita kag information. Mga 80 gid ka balay ito o kung 80 ka pamilya no ang apektado sa natabo nga pagwaswas sang buhawi dito sa may distrito sang Arevalo sa barangay Santa Cruz, lapos sa pagid sa isa ka barangay sa barangay Santo Domingo kag lakip na diri mga kabistado ang isa sa mga area sang barangay sa Banwa sang Uton. Bistado! So i-check na to na ang mga balita kag information sa latest nga follow-up may kang tanan sini sang mga nagkalabiktima sang buhawi dito sa may Arevalo kag Banwa sang Uton. Bistado! Ang report ng impormasyon nagikan kay kabistadong Aaron Lloyd Rifuyo. Bistado! Kabistadong Aaron, mayong hapon. Go ahead. Yes, Kabistadong John, mayong hapon. Yari na sa karon ang update sa nagdaluntad kapag yasyas sa Buhawi kahapon adlaw nga sa may barangay Santa Cruz kag sa barangay Santo Domingo, lakip na sa may barangay Alegre Oton sa probinsya naman niya sa Iloilo. Yari ang data na nakuha naton Kabistadong John, base sa pagwa, no? Kung ginatag ni Rizadi Belisario, ang district head sang district 3 head sang City Social Welfare and Development Office, no? Sunod diri sa iya ang sa may barangay Santo Domingo, totally meron sang 5 ka pamilya nga totally damage kag partially damaged nga mga pamilya yara sa 23 ka bilog kag ang iba nga mga pamilya nga apektado yara sa 14 kabilog kag ang kabilugan diri Kabistadong John yara sa 42 ka mga pamilya ang apektado. Kag sa may barangay Santa Cruz naman ang totally damaged ang balay yara sa 11 kabilog kag ang totally damaged ka mga pamilya yara sa 12, no, Kabistadong John kag ang partially damaged naman nga mga panimalay yara sa 13 kag ang partially damaged o kun mga naapyawan niya mga pamilya nga apektado yara sa 16 kabilog kag iban pa nga mga pamilya nga apektado yara sa 16 kabilog kag may kabilogan Kabistadong John yara sa 44 ka mga pamilya nga apektado sa barangay Santa Cruz kag sa may tawag sini no sa may barangay Alegre Oton. Do sa may interview naton si barangay Kagawad Narciso Kasakiti Jr. din silang sining ang kalabanan ng mga balay ang naguba sa Buhawi ang nasentruhan gid Kabistadong John sa diin napulo ang totally damaged na balay out of 84 houses. Kag modring sa istorya niya madamo sa mga puno ang naglalapta sa dalan kag nagkalatumba, no? Kag ang partially damaged naman yara sa 74 ka mga balay Kabistadong John. So at least sa mga balay nga nagka-damage nga ini amo lang to ang ginbalita nga isa ka pilason nga siyam ka tuig nga bata. Yes, Kabistadong John. Lalaki ni siya ang gender niya, no? Lalaki. Kay Kagawad kay Purong Barangay, Octavio, sa may Santa Cruz. Ginkumpirma yaman nino, nga may isa ka bata nga lalaki, nga 9 anyos, nga naipit
no? Diya sa may sunod ng nabalay, iyamakon mo, aga pa ini natabo ya, mga alas 5 diya sa area sa Santa Cruz, mahumuok pa rin tulog ni Dadre. Siyempre, nakibot ko na dito sa sulod, ang mga katawan, labi ng bata, na wala makahingagaw, apang conscious man siya, no? Tinabatigan nanto sa mga kahoy, so may ginabatag man, pero conscious man siya kabista doon John, kag nahingagaw siya kahapon, dala sa malapit na hospital diri sa syudad sang Iloilo. Okay. So ano karon ang ang sitwasyon sang mga nagkaguba nga mga panimalay ni? Ano ni sila? Ara sila gyapon nagatulog sa evacuation center or nakabalik na sila nga tagsa ka mga hayob-hayob ni? Ano napakayo ng mga hayob-hayob nila ni? Kakabasta dong John, amo lagi pamangkot man atong kahapon kay Purong Barangay Octavio, ambalya, ginakasubo gini kay bungod wala sila sang lugar nga evacuation center. Apang may ara sila sang chapel nga pwede nga masailuhan o kung ma-evacuate ang mga nawad-an sa Puloy-an. Apang suro man kay Octavio nga wala man sila nagpalapit, apang wala man naguntat sa pagmuno pagpahanumdom ni Octavio sa iya nga mga pumuluyo. Kung wala sila sa dayunan nga temporaryo, bukas gid ang ila nga kapilya. Wala naman may nagpalapit sa iya o kung dito magdayon anay, mag-cost kabisadon yon ni namanig Manila ang ilang mga puluyan nga inagawon kayo sa madasig nga tinyon. Okay. So at least anong nabuli kuno sa gobyerno? May araman. Kahapon ora mismo gani kabisadon John, nag-abot at mga dilata-lata ng mga sardinas kag mga bugas no dito sa may outpost sang Barangay Santa Cruz. Kahapon mismo tawag sini nagaluto si mga opisyales sa barangay, nagaluto sila sa adobo kag kanon balat. Sige pamangkot ko ano di ginatigamon niya ka. Tingnan ini adobo ni kag kanon ginatiganan ni naton sa mga responder sa mga NGOs balangan nag-ugyon kabisadong John. Agud ni manghawan dito sa mga kahoy, ang mga puno nga nagtumba ti amuning nabatian natong kaina sa nagpadulong kita kahapon sa lugar nga nagagurot sa mga kahoy sinto nga mga ginawod. Amo na to gali kabisadong John para dito sa ila lapit na ang mga pumuluyo sang Barangay Santa Cruz nga apektado sa ining naglabay nga buhawi. Sige, okay. So at least ang importante nga masusul out ato sila pirmi para nga mabalaan ta kung kamusta ang sitwasyon nila ilabi na ang iban. Ako na mo, base ko may mga pamilya magurong iban nga trulugan no? Ano pa way nagkadto to sa ilang kapilya to? Yes, correct. Kaya sabi John. Malabo may parente mas labi diri sa mga area. Kaya pa rin na nakisuyo alay magtiner sa ilan sa malipot itiyon samtag na kayo ang inabalay nga nawatag. So ang kinanglanon sang tao subong inog atop kag inog dingding kag inog patindog sila nga balay amo nang importante subong kinanglanon sang tao da. Yes, correct. Amo man na pamangkot naton sa sa district head si district 3 head sang city social welfare development office kasi Jade Belisario. Pamangkot nato siya kahapon sa atubang mismo ni Octavio yati plano ni nagguba di mga atop ni mga totalis kag para sa damage may ba natunon di sila nga kwarta agud nga pakayo sa inapuluan. So sabat kita nila nga yes sir may aragid kag so mo na ginampal nila wala pa sila sang initial nga amount kung pila ang mahatag sa mga apektado pero kapromisa sila kabisadong yon nga may ara sang kandidat nga ihatag sa mga pamilya nga nawadaan sa mga puluyan. Okay. Sige. So, ano pagit? Iban nga mga balita? Yes, kabisadong John. Sa aton nga mga tigtalangaw, may nagaulan-ulan rin sa aton. Ang nindalagan blasang isang panahon. As of report dire sa Pag-asa Visayas, Regional Weather Forecast, ginesto ini alas 5 sang aga sa mga adlaw. Kag ang bilog na Visayas kag ang Palawan lakip na ang Calayan Islands ang maka-eksperyensya sang mapanganod nga kahawaan nga may lapta-lapta nga mga pag-ulan, pagkilat kag pagdaguob bangod sa low pressure area o kon LPA. Ang Occidental Mindoro ang maka-eksperyensya man sang mapanganod
nga kahawaan nga may nakip o kung bangod sa tawag nilo sa amihan naman niya kaga katamtaman tubtob siya mabasko nga hangin gikan sa sidlangan tubtob sa tawag ni Hilaga. Yes, kabisado doon, amo ni madulong naton nga balita direktamente dito sa syudad ng probinsya sa Iloilo. Kini si kabisadong Aaron Repollo. Basta balita ang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report ng informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Repollo, direkta sa siyudad sa Iloilo sa may distrito sang Arevalo, and nadalasdas hasta ang banwa sang Uton bangod nga muning mga nalabot sang paglaslas mga kabistado sang ining buhawi sang kahapon sang kaagahon mga alas 4 gid, no? This time sa ilo kita sa mga balita kag informasyon nagikan naman sa kay kabistadong Vincent Villano. May kaso na maliwat sang ASF ang banwa sang Banati kag daw Lambunaw naman. Bistado! Duwa naman ka mga banwa na dugangan sang kaso sang ASF. Bistado! Kag lakip na iban pagid nga mga balita kag information daw may ato kuno to nga nawasdak nga na wasdak ang cross balang ginapahamtang sa lungon sang isa ka patay Bistado! nga ginahamyang dito sa ilang balay. Bistado! Nakibot sila grabing hapa sa mga tao kaya binla gintiro sang pusel. Bistado! Gali ka sang uli na balaan nga ang gintiro gali hindi kay pusel kundi buga. Bistado! Nang buga na blay nang daw palupok bla nga ginasulusindutan bla nga nabutangan sang ng alkohol. Bistado! No? Kag ginapalupok may bala nga hulin. Bistado! Lunes tigrapon kilala yung hulin na blang ginagamit sa una blang marbol bla na no ng timbulog bla nga hulin. Bistado! Ano mo na kunong ginbuta nga bala sus delikado Moriones tigrapon ni Santisimaw. Utod ang cross nga ginatungtong sa ibabaw sang lungon nga ginahamyang sa ilang balay. Bistado! I-check na to na mga balita kaga information nagikan sa kay kabistadong Vincent Villano Jr. Bistado! Kabistadong Vincent sa report maayong hapon, go ahead. Wala sang kamaturan na stray bullet o kon halin sa armas luthang ang nag-igo sang cross nga natungtong sa isa ka lungon no sa lungon nga nahaya diri sa may barangay sa Sonsol Kabilawan Barutak Nuevo Iloilo sang tinalikdan nga adlaw sang Desyembre 31, 2022 sang kusabihin nagaselebrar ba sa tunga-tunga sang selebrasyon sa pagsugalaw sang bagong tuig kabisadong John mga alas 12 imedya ang takna na sang kagahon no sa pagbulag sang bagong tuig. Ini ang ginakapuhagid sang Iloy kag sang mautod sang napatay kabisadong John. Lakip na ang mga pumuluyo sang lugar kung sadiin nahaya ang bangkay bala sang sining sa pamilya Torres no kung sadiin matapos nga nakibot ang Iloy nga nawasak ang cross nga tungtong sa lungon na kabisadong John no kag didto nga nagkinaran-karan ang mga tao kay si abi nila may magaging tiro na konda sa nalapsan sang armas bala sang armas luthang kag didto naigo pagani ang nawala nga bahin sang mata sa dalom nga bahin sang mata maswerte lang wala naigo ang iyang mata sa mga debris sang sining lungon kabisag sang sining sang sining cross kabisadong doon kay ang cross kuman ini siya sa sa may sa may plastic so that's why pagkaigo sang sining bagay nga kuno nga maulin nagi-asik ang iban nga mga parts sang sang sining cross kaga naigo gid ang nidalom nga bahin sa mata niya no so maayo man maswerte lang kay wala na sentruan ang mata niya ay kung na sentruan kabisadong John kasi nabulag ang ining Iloy bala sang sining ginahaya kabisadong John so pahayag sang Iloy nga ti pahigpahid siya sang lungon sang iya bata kaga dala pa ng biton man kay ti nagahibi siya kabisadong John mo kay ti nagasilig siya sa bata niya nga kung tani kung wala siya na patay ililimaw pa sila kung tani na magaselebrar sang sining bagong tuig bala kag didto kag nakibot siya nga golpe lang nawasag ang cross kag may mga bahin sang cross nga nagtupa sa iya sining nga mata no sa so amo to kag ti kinaran-karan ang mga pumuluyo kag gen na tawgan sang pulis kag nagpadulong man ang pulis sa kabisadong John kag dito nagkandak sila sang investigasyon. So suno sa investigasyon sang kapulisan
so naman sa sa hipi nila nga kay Police Major Regan Orinya nga ang genklaro na sini nga ang natabo hindi kay bala sang pusil ang nag-igo sa cross kundi ulin nga ginbala sa kuan sa buga no. So sa mga kotura nato no ano kambagay kita nga buga tinib lang mga lata bala kabisadong John nga gin sugpon bala tapos gin pakingan kag ginabalahan ini siya sang kuan no sang fuel parang ginabutang taman sa blasona sa lighter kabisadong John. Kung mo kung gali na ng lighter fluid gali nang ginagamit. Oo, fluid Stanley corrected na sa fluid. So mo nang ginakuan ang ginabala sa kuan kabisadong John no sa may sining buga para nga maglupok siya. Kag iba sini ginagamitan mala sa kuan bala ining sa may lighter na bala kabisadong John. Na kung itumok mo bala nagagwa ang may kalayo nga nagaspark. So amo na nga maglupok ang ining buga kabisadong John. So didto siling sang hepe nga mga 20 meters away from sa bala sa ginahayaan na didto sa ilang panulo paglantaw nga didto naghalin ang buga nga pagkaaga sang kuan naging balik sa atong sining mga kapulisan didto kag nadiskubrihan nila ang ining mga buga bala nga ginpanggamit sang mga kabataan nga nagapalupok during that time sang kagabihan kabisadong John. So amo nino ang ginklaro sa ang hepe sa Barutak Nuevo Municipal Police Station nga hindi bala sang pusil ang nag-igo sa cross kundi uli no. So kag wala naman din kuan ang investigasyon kay mga bata ang ginalantaw nga may mga kimuan sa sining pagpalupok sang buga kabisadong John. Ate samtang mayon at least na klaro kay kon mga pusil ti kundi laban-laban stray bullet tani itong kaso to. Oo, amo na ang klaro nila nga wala sang kamaturan ang unang suspetso sa mga pumuluyo diri nga armas or bala sang armas lukang ang nakaigo sang cross nga nawasdak kabisadong John no. Okay. So sa dugang parato nga balita again klaro or again konfirmar ni Dr. Daryl Tabuada ang head sa Iloilo Provincial Veterinary Office nga ang banwa sang Banate kag Barutak Viejo ang may konfirmado na nga kaso sa sining ASF kabisadong John no. So una nga ginkuhaan sa mga blood sample ining mga baboy dira sa may barangay Libertad kag barangay Merced sa Banwasang Banate kag sa barangay La Fortuna sa may Banwaya sa Barutak Viejo no. So didto pagkatapos sa ginpatigayon ining blood sample testing nagpositibo sa ASF kabisadong John ining mga ining mga baboy nga ginkuhaan sang blood sample dira sa nasambit ng mga kabanwanan muning Banwa sang Banate kag sang Banwa sang Barutak Viejo. So bali amo na ning mga kabanwahanan nga nabilong sa mga banwa bala nga may mga affected cases sang affected nga sang ASF kabisadong John diri sa may probinsya sang Iloilo. So ulihi nagintay dalom sa red zone ining Banwa sang Dumangas kag Barutak Nuevo no. So bali siyam na ni ka mga kabanwanan ang napedalon karon kabisadong John sa red zone dire sa may probinsya sang Iloilo. So with that gin papanaog sa Iloilo Provincial Veterinary Office ang 500 meter nga nga radius sang ground zero kabisadong John. Okay. So hindi gali kita kasalig di nga maghambal kita nga inang waay na sang ASF kay gasigi gyapon panglaton. Halos permiro isa lang tapos tatlo naglima subong siyam nakbilog dalas na ning Banwa sa Barutak Viejo kag Banwa sang Lambunaw. So from south to north nagali subong ang pagpangatake sang ASF ngani. Correct na kabisadong John. So far daw ay madali gid sang daw wala man tulos ang kanila kabisadong John ginakandak ng mga mga checkpoint sa mga palibot, no? Why pa ang checkpoint laban-laban kay nga daw ay naman subong sang ginakandak nga checkpoint may ginabutang silang mga pulis naton may ginabutang nga daw plastaran sang mga manog checkpoint pero daw ay sila gapang bantay gani kag daw ko kay isa bala kabisadong John daw kan lang daw
sablag to gani sa dalan bala Oo. kasi sa may nabutang sila na sila nga mga mga warning device Oo. sa may tunga sang dalan pero wala man sila nagabantay. Way man siya may gabantay, way man siya nagapadulog. Like for example, Wala. mabakal ako sang baboy sa banwasang Utonabe o hindi gani sa banwasang Liganes, tapos daloon ko to sa Ahoy, ikarga ko lang sa akon nga salakyan nga private nga salakyan, sulod ko sa inang daw gamay nga box abe. Ti diretso gid makalabot kito gyapon sa banwasang Ahoy kay man nga way sa may checkpoint, way ga panglantaw nya no dala mo da. Way man di bla. Wala Ang gid ginabantayan lang no? nilaya ang mga nagakarga sang baboy nga hilaw nga buhi amo nang ilang nga ginabantayan kay napadulog kay gina-check up kung may mga papilis. Pero kung sila nga nga luto ng mga ginkarne nga baboy, ikarga mo sa imo nga salakyan, sa private nga salakyan, dalon mo puli, maluto mo gito pag-abot mo sa balay mo. So, ibang nga mga kwan kabisadong John nga mga naistorya naton bala nga mga hog racers nagabako nagisubong kabisadong John kay teng ila sini nga mga baboy na matamat nagidya kalamatay bala kabisadong John pero tinagid ang pagsangkad sa apektado sa sining SF diri sa may probinsya sang Iloilo. Ibang gani ginapaihaw na lang kay pagkakita nga daw nagabatyag ng baboy, ginapaihaw na lang para at least mapuslan pa bla sa aton sini nga mga hog racers bisan pa paano lang makabawi sa ila sini nga gasto sa ila sini nga mga bahog kabisadong John. Okay. Sige. So, dapat pamangkuton ta naman ng aton sini nga mga local government labi ng provincial governor naton kung ano kahugot ang ila sini nga pagpa-implementar sang sining pag-checkpoint sa mga sapat o mga karni sang kasapatan, most especially ang baboy nga nagagwa sulod sa ato sini nga probinsya. Actually, dapat sa kapisalan dyan, ma-focus dapat sa mga pag-secure gid sa mga ginapang transport, hindi lamang sa buhi, pati man sa mga, sa mga ginpagkarni, mga karni na, sa baboy, kapisalan dyan ngayon napagdala sa mga kabanwahanan, kasi suno sa aton sining hibaluman, nga paagi man sa sinang mga karni sa baboy, dira man kag ma-adapt or ma-acquire sa iban nga mga baboy man ang kalatian kapisalan dyan. Ang banwa sa Barutak Nuevo, ang history sa Barutak Nuevo, kung nga ang nalatnanda sa sang ESF ang Barutak Nuevo, kay may tawo nga naga-install dira sa Barutak, nga naga-ubra diri sa Liganes, nagbakal sa sang baboy diri nga inihaw di sa Liganes, tapos dinalay na kay ginluto sa Barutak Nuevo, ti kundi naglaton sa iban nga mga banwa, sa naglaton sa iban nga mga baboy sa may Barutak Nuevo, labi na gid ang pinakauna nga barangay, no gani nga barangay itong pinakauna nga nalatnanda? Kabilawan. Ang Kabilawan na taga dira sang tawo to nga nagbakal sang karne diri sa Liganeso. Ti ang gindala nga karne hani sa Liganes, may ESF te ginluto nila ti way may problema kay pwede may kaon sang tawo bisan may ESF mong way manya problema sa health sang tawo mong galing kay ang iyang ining ang kagaw hindi or ang virus hindi mapatay sang kalayo, pwede nga maglaton sa buhi nga baboy. Correct na kabisadong John kaya matamato na gid na iya pamatay ang mga baboy kabisadong John nga kung kumalap na ng baboy ang matamato na gid ya patay. Mintras nga may baboy nga buhi daw ubos kinapatay. Amo na gani nga kun was nga may balita da sa inyo nga may ara da nga may kaso na sa ESF, kung may baboy ka mo, ihawa nyo na nakagpahingulian para nga makabawi-bawi ka mo. Kay mapatay man gyapon. Ang style nila makabisan ng John, ang ginadi ang style sa mga tao subong kung nakita nila nga daw nagabulubatyag na agi naiyaw na lang kagati mga nivas para at least mapuslan kadla. Pautang na. Sa nga mga kuan. Pautang da ipaalili. Ari baboyo baylo saksako humay. Daw mo ginang style di kabisadong John. Na, mo gi man kalabanan sa mga uma-uma. Muna ihawo niya baboy tapos ipautang tapos pagbayad sinako nga humay ang ginabayad. Correct na kabisadong John. Okay, sige. So muna madulong naton nga report direkta sa probinsya sang Iloilo ini si kabisadong Vincent Villano para sa balita kay Serbisyo Publiko Radyo Bistado. Salamat kit sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Villano direkta sa probinsya, no? Mga balita nagikan sa
probinsya sang Iloilo. Banwa sa Barutak Nuevo to, tiyan mo to, buga, galito, hindi galito stray bullet. Kaya nila kung stray bullet na, nga naigo kabala tong cross nga nagatungtong sa lungon to sang iya sining sang ila minatay. No? Ti kaso sang ESF nagdamo, pagin nga nagdamo, naglapta. Pero isa lang ka banwa na sang Uton, nagsaylos banwa sang Liganes kag Santa Barbara. Nagkadto sa Limudyan kag San Miguel. Nagkadto sa banwa sang Lambunaw kag sa banwa sang Barutak Viejo subongo. No, te sa Barutak Nuevo pagit. Amo ni sa mga kabistado nga matamat nga laptang ESF subongo. So ang ato sina ginalantaw actually why man niya problema sa ikayong lawas ang aton sini nga mga pumuluyo kay bisan makakaon kaya sang baboy nga may ESF. Okay lang gyapon, hindi man niya mapiktuhan imo lawas. Hindi man niya mapiktuhan imo nga ikayong lawas kun latawo ikaw. Lain lang kay ang virus mga kabistado hindi siya mapatay sa init, no? O pwede nga bisan nakaon mo na kag natulon mo na kasi pagwayab lang virus ara pagyapon kag masinghutan ko makakadto sa baboy nga buhi. Ang baboy nga buhi iya mo mapiktuhan kay 100% ang iya sininga mortality. So chilingon once nga masudlan or matapikan sang virus ining ESF, African Swine Fever, lain ang flu ha, basi kung magambal ka mo nga flu, hindi, no? African Swine Fever ini. Kaya ang fever amo ni sayang hindi makahalit sa tawo. Pero kung flu na gani, may tendency nga mahalitan na ikang lawas ang ato sini nga mga pumuluyo. Okay, sa mga tawo, no? So African Swine Fever once 100% mortality sa baboy lang, no? Ti amo na sang problema, bisan malapakan mo lang na. Like for example, galapak ikaw sang baboy o sang virus nakalapak ato sa baboy nga nalabot abis ang virus tapos nalapakan mo lang nagtapik sa imo nga sapatos. Pagpuli mo to sa inyo nga balay, ang virus madala nimo tungod kay ara sa sapatos mo. Kag kung may baboy kamo to, pagpalapin mo to sa tangkal mo, madamog kas baboy mo. Ang virus matapik to sa baboy mo, laban-laban itip baboy mo. Kag kung may baboy pag ginaiban dira sa palibot, ubuson niya gina mintras nga ara ang virus. Amo ina ang kabudlay kag kadelikado kag medyo masubo, no, para sa aton sini nga mga hog racers, no. Ato sini nga mga mga nagasagod sang baboy mga kabistado, ilabi na gid ang mga nagasagod sang baboy nga medyo bulo backyard lang bla, no, mo ni silang mga naapektuhan gid todo. Okay? So, sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado, no, daw walang alam na tiyempo ta. Oras naton karon nakalabor kita sa 5 minutos na nakaligad sa alauna. Damo patatani sa mga issues nga pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagado ng aton nga PSTMO nagpangdakop sila kuno sang mga inang puwerte kagahod ang muffler bla, no? Puwerte kagahod tambutso ka mga motor. Nag-operate sila kagapon kay kagahapon nagmando si Mayor Jerry Triñas nga dapat ipangdakpon na maliwat ang mga ang mga motor, mga kabistado nga perti kagahod ang ila sini nga mga muffler. Kay nagadisturbo ini sa ato sini nga mga pumuluyo, most especially sa tion sang kagabihon nga nagapahuway ng aton nga mga kauturan. Di nag-operate kagahapon ang aton sini nga PSTMO. Daw kinsik bilog to pinang tikitan nila. Di nga dapat hindi lang kay ticket ning imuon nyo. No? Labanan kuno to mga wala helmet kag ang tambutso nila pertik gahod. No? Dapat hindi na ya kay amo na kay nga sa aton kasuguan di kung ipa-implementar mong kasuguan ay kay hindi kita nga ining kasuguan nga ini. Ining anti-muffler ordinance nga ini, no? Daw ang nag-uyhimo sining ordinansa mo si late Councilor Joshua Alim. Madumduman sa aton nga mga tagpalamati, no? May confiscation ini mo pwede ma-confiscate ang mga muffler nga inang perti kagahod, no, kag ipang gubon kay kahibalo kita nga ang kutob sang tanan nga mga motorsiklo nga ginabaligya ang iya sina nga mga motor o iya sina nga mga tambutso kon muffler
naka-design ina sa ila nga hindi tamaan kagahod pang ginahimo sang iban nga mga tikalon ka mga hambog naton sini nga mga kauturan nga naga-drive sang motor para nga daw mapansin man sila sa dalan. Ginakuha nilang original nga motor, original nga muffler kag ginailisan nila sang inang tubo nga pertik dako. Nga kung mag-andar bla bation bla sa bilog nga Pilipinas. Para nga kung maglabay sila sa dalan kag bation ang tunog-tunog ka huni sa motorya, ang tanang nga tao makabalikid si iya na kung dayon to kiay nga kuno abi daw si sikat sa mag-drive sa motorya. Nang style mga kabistado. No, te. So muna dapat pang confis karona, hindi na kasiling nga pang dakpo na kag pang tikita na, pang confis karanyo kag ipalapak sa pisong. Diba? Kay isa ina sa mga ordinansa nga ginbilin ni late councilor Joshua Alim, mga kabistado. So istoryahan tani pa diri sa ato sining nga pagpangalagad, lakip na mga follow-up naton, latest naton sa sining mga traffic aid nga may nadakpan nga chismis, way pa. Way pa sa may nadakpan nga mga chismis nga mga traffic aid, wala pa sa mga nadakpan nga mga pasilong sa puno kahoy kag sa mga dalong building. Way pa. O, kao natin yung mga follow-up na mga latest. Kita sini mga kwanta. Plano ko subong malibot sa syudad kag magpulo panilag. No? Lantawon tabi kay mangita tabi sang mga mang bantay-bantay tabla. No? Ang mata ta kag talinga ta pang pasangkaron ta. No? Kag ipanilag ta sa bilog nga syudad bilang taon tabi kung may madakpan. May pa sa may nadakpan nga mga traffic aid nga kwan. Nga nagakutso-kutso. Mga kabistado o hindi gani nagapasilong sa dalong building ti subong ulan subong gano sila gasulay sila. Tapos ko program malibot ko syudad kay mang video ta sang mga traffic aid nga nagasulay sa ulan mga kabistado. So lang na tiempo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad. Thank you so much sa ato sini nga mga kauturan, most especially sa ato sini nga mga viewers, sa mga OFW sa inyo tanan-tanan. Salamat kay sa inyo sini nga pagpayupod sa mga nag-send sang star. Salamat man sa inyo tanan-tanan. Acknowledge nato nanay nga ato sini nga mga viewers, no, para nga kuan kita, no. Ipang-acknowledge naton, ipang-shoutout naton ang mga nabili naton nga mga viewers kay sakay Links Morales Gatso, Laila Alteyo Irotse, Christopher Yanguas, Ramon Sopicincia, Marlon Sichon, shout out, no, sakay Mimi Ladua, shout out man kay Yasi Yans, shout out ko no sakay Mami Malu, kay Donna Rinren kag Agnes nga nagawas-was kami ubra ba mo nang nami mga mapisan, kay May Grace Cathedral, okay, shout out kay Mercedes Malquerido, shout out. Okay, kay Ariel A. Fanugan, shout out man. Kag sakay Boy Burot vlog ko, no. Shout out, no. Wilbert Libuna, no. Pula na subong comment section sang FB Live ba? Oh, pula ang comment section, hindi man. Okay. Kay Erwin Kaluktukan o Katuluktukan. Tama kaw John, kung piskar gid kag ipalapak aruga kag ipakilo. Gani, kung piskaro na nga tikita nyo lang yaman. Amo man nagyapon bo silingon, kundi la pagkakason na karon, amo man nagyapon andarya gahod man gyapon. Sa kay Links Morales Gatsoda, stay safe and God bless to all. Okay? Sige. So, sa aton nga YouTube, okay? Dili naman kita sa aton sining nga Radyo Bistado. Kung ginabasa mong Facebook nga kwano nga GCNL. Okay? Nabilin pa naton sining nga mga viewers diri sa kay Jaime Argente, kay Arlene Gayuma, kay Charles Dober, kay Jose Nathaniel Malvar, kay Umbero Litz, no, sa kay Rain Moon, shout out man kay Richie May El Huico,
kay bro Jaymar Carpio Julian, Viva Senyor Santo Niño di Kalibo. Saan ang inyo kwanda? Mapakalibo tagali ba? Makwanta to. Mang ano gani panawag sinan sa iyala ati-atihan no? Ati-atihan sa Kalibo no? Ati mapakalibo ta kay maati-ati tas Kalibo Sa kay Sigmarohan Catalan, kay Excel Antonio, bantaye sa kilid karsada kag tira duron ang mga gahod nga mga motor. Sa kay Pauls Ingana Salvalusa, libot-libot ana idol John para damo makita mo gani malibot-libot kin man ko binyo. Malibot-libot ko karon tapos ko program. Kay Ronald Humina, na kay Pastor More Power Sir June C. God bless. Kay Pastor Ronald Humina, kay Flor Delisa Misa Rua. Shout out man. Okay? Sige. So daw nga lang na tiyempo ta mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad. Salamat kid sa inyo sini nga pagpagig-upod. Hindi magkalipata, antes pamahaw kunaga inom sang Everyoung capsule, antes panyaga pwede man or antes magpanyapon, dapat mga 10 to 15 minutes antes kamo magkaon inom kamo sang Everyoung capsule. And of course, sa mga may problema sa baga, mga mahilig magpanigarilyo, mga kabistado, dulaan nyo na sigarilyo nyo kay way ginapulos, gasunog lang kamo sang kwarta, no? Instead nga sigarilyo baklo nyo, ibakal ninyo sang Vitalanx capsule para sa aton nga baga, no? Kaya nga aton nga baga kinanglanon ta amligan kay ang aton baga amo ni nagahatag sa aton sang oxygen. Without baga, without oxygen, mapatay kita mga kabistado, no? So gani inom kita sang Vitalanx capsule. And of course, ang Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki nga medyo mahina na si Manoy, gamit sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Baklan ninyo tanan sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Ayos! And hindi kayo pagkalipati sa mga gusto magbakal sa sining nga mga produkto, bakla nyo sa tanan nga mga butika. Kag kung may pamangkot kamudugang parte sa Everyoung capsule mga kabistado, pwede ka mo makatext o kung makatawag sa 0999-675-1080. Bistado! 0999-675-1080. Bistado! Everyoung capsule, mga kabistado, edad mo lang ang nagatigulang, apang ang aton kalawasan, Everyoung. Bistado! Pwede kita tiyempo diri sa aton siling nga pagpangalagat sa ngala sa aton nga mga reporters o po naton sa aton siling Sudat sang Roas, no? Aton siling nga Roas City Capiz Connection, kabistadong Joshua Haka. Bistado! Aton sa syudad, kabistadong Bonnie Somblingo, Get Wilson, and kabistadong Aaron Rifuyo. Bistado! Aton sa probinsya, kabistadong Vincent Villano. Bistado! Sakay kabistadong Joel Abilay sa Negros Occidental, matawhay Grusiya to ay. Bistado! Sa subong report no? Upod man sakay kabistadong Karisma Alagaw ato sining News Center man. Bistado! News Center lady. Upod sa kay kabistadong Boni Hatiko sang technical. Bistado! With platform technical or sa ato sining digital platform architect with kabistadong Richard Merebeles. Bistado! Sa kinana ko naman yung abyan sa kanginan, Idol John Aluhado Kapulot. Salamat sa pagpamati. Mayang hapon Western Visayas, mayang hapon Philippines, mayang hapon World. Bistado! Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Porsigido magserbisyo, tionas ang pagbato, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pagsangit sang syudad, ang iya abilidad.